Bloodletting activity sa siyam ka mga syudad sa pungsod. Ginpatigayon sa GMA Regional TV, kaupod ang Philippine Red Cross. Mga blood donors, ginkalipay nila pagpasakop sa kausa nga makaluwas sang kabuhi. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Si Manong Reggie, maintenance personnel sang isa ka pribado nga kumpanya. Aga pa nagpila na sa Merrimark Mall sa ginpatigayon nga bloodletting activity nga ginorganisa sang GMA RTV kag Philippine Red Cross. Nagapati ini nga ang pagdonar sang dugo hindi lang sa tion nga kinahanglan sang malapit nga miyembro sang pamilya o kun kakilala. Mas manami ang magdonar kun ini voluntaryo nga ginahimo. Sa akon lang mas nami ganyan makabuli ka sa tao. Si Manong Stephen nga isa ka mekaniko nagbalikid sang iya kabalaslan sa Red Cross kay isa ini siya sa nakabenepisyo sang dugo sadto nga mayara ini sang pasyente. Gani pagkahibalo nga may bloodletting activity, naisipan nga tion na ini nga mabayluhan ang nakuha nga dugo sa Red Cross. Tapos happy ka man sa ginbuligan mo. Wala sang may ginapili nga estado sang pangabuhi ang pagbulig sa isig kapareho. Kung mayara sang pagkabalaka, mahimugid makabulig bisan pa sa pinakasimple nga paagi. Makabulig ka na nga makaluwas sa kabuhi sang imo isig kapareho, makahatag pa sang benepisyo sa iya ikaayong lawas. The more nga nag-donate ang tao, the more nga adequate ang blood supply natin for patients nga nagakinanglan sa dugo sa hospitals. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.